Napasaka na sang kaso ang Iloy nga si alias Lin kagang nagpatigayon sang infant selling nga si alias Ana sang Setyembre 21. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Jess Bailon, Chief sang CIDG Iloilo City Field Unit, napasaka na ang mga suspetsado sa paglapas sa Republic Act 9208 o kun Anti-Trafficking in Prison Act of 2003 kag RA 7610 o kun Child Abuse Law. Sa karon temporaryo nga detain ng duwa sa Molo Police Station kag ginahulat na lang nga ipanaog sang korte ang desisyon para masaylo ang mga suspetsado sa BJMP. Padayon naman ang investigasyon kung isa ka organisado nga grupo ang nagahikot sang infant selling kasunod sang pag-aresto kay alias Ana nga nagapatigayon sa pagbaligya sang 5 ka adlaw nga lapsag ni alias Lin, 29 anyos sa Zone 6 Boulevard Molo sang Setyembre 20. Ila ginaimbestigaran ang koneksyon ni alias Ana kag kung sino man ang mga nagliligad sini nga gintransaksyonan. Ginatipo naman nila ang mga ebidensya lakip na ang mga mensahe sa cellphone sang suspetsado agud may baluan kung ano pagid ang modus sa pagbaligya sang lapsag. Ginako naman ni alias Ana sa makatapos ang CIDG Iloilo City Field Unit nga nagapatigayon manini sang aborasyon. Ginahibalo naman sang CIDG kung may grupo sa likod ni alias Ana kag kung wala man paano ini ginahikot sang isahanon. Dugang paniya hindi midwife kag hindi man paltera ang nasambit nga suspetsado kundi ginpangayuan lang sang bulig ni alias Lin nga magpangita sang prospect buyer sa 5 ka adlaw nga lapsag. Nagahingyo naman si Bailon sa publiko nga maghatag lang sang impormasyon kung may mga nagahikot sang kaangay nga aktibidad sa ilatag sa kalugar agud matap na ini. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.